Santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post ukon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamata sa magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere.
be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag Elvis, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton pratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. At tubangon ang buwas. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Ito gusto ko nga kumuson ang papel nga ini. Apang punggan kang kaugalingon ko. Hindi gid mamati sa ako ng babae nga ini. Ginhambalan ko na gid siya nga ako nang bahala sang tanan para sa iya. Apang daw may plano pa siya nga magwa sa pungsod. May? Ngari ka mo diri. Paano ka mo nakasulod? Misteryo Blanco? Sa din ang nurse mo. Wala ko siya ginbaton. Kag hindi sula sang assistant mo? May ginauyatan siya nga brown envelope. Ma'am, pwede ba lang bayaan mo lang kami dire? Okay. Sige. Nakapalapit ka man, Misteryo Blanco? Bilog nga adlaw nga nagapanawag ako sa imo. Kag ikaw, wala ka man nagtawag sa akon. Pareho sang ginhambalan naton. Ginatiwaan ko. Nga mapakaayo pa ang cellphone ko. Nahulog ini sa tubig. Gintilawan ko nga abrihan. Kagpamalhon ang sulod sini. Ang problema, hindi na ako makahibalo magbalik. Kag nabuka ang iban nga bahin sini. Nagpanawag ako sa landline mo. Apang hindi ko ikaw makontak. Ginkakas ko ang cord Kay ginakapoy ako sa magsagad sa bat. Kada mo abis ang nagapanawag. Nga naglakat ka. Kag sigurado ako nga inang rason kung nga ang ginakapoy ka. Kinahanglan ko ang maglakat-lakat. Wala man guro ina ginadilian. Kuna mo, ano ining bahin diri? Ang Australia. Naglakat siya. Nagpadulong siya sa isa ka kwarto. Sundon ko siya. Naghigda siya sa kama. Sa isa ka bahin sang kwarto ngayon. Ang dingding na puno sa mga laragway. Kagkadalag ko. Makita ko sila nga magkaupod sang utod niya. Kagtama sa ila kamalipayon. May mga post-it notes nga sa diin. Nasulat ang bahin sa mga laragway. Katahom. May nasulat diri nga mga most important person in my life. Dason may araw nga nagatudlo sa utod niya. Daw hinali lang nga ginpugang kasing-kasing ko. Samtang ginaisa-isa ko lang tao ang mga laragway. May mo nga nagsala ko sa pagkilala kay Sabrina. Nagsalakit siguro ako.
Daw hinali lang nagdalom ang pinsar ni Elves. Samtang nagatulog sa mga laragway sa dingding. Nagkadto ka na bala sa lulob nga niya? Wala pa. Nga, Hindi ko pa kaya. Hindi pa. updan ko ikaw. Sige. Good. Karon, sugiri ako bahin sa application mo sa Australia. Abi mo, tama si imo kabusi. Gusto ka? Hando mo gid gali nga magbiya diri sa Pilipinas? Plano. Kuna mo, gusto mo nga mahibalan nga hindi ko inapagtugtan? Kinahanglan ko ang trabaho, Mr. Rio Blanco. Hugot sa kasing-kasing ko nga nagapasalamat sang tanan nga ginbulig mo. Apang hindi ako mahimo nga magsalig sang tanan mo nga mahatag sa akon. Si Manang ang hindi gusto nga mag-ubra ako sa iban nga pungsod. Tungod hindi siya maluyag nga magbulagay kami nga duwa. Kag wala ako sa nakita nga rason, agud hindi ko pagbuhaton ina subong. Wala siya magsabat. Pinatulok lang niya ako. Mambalanay kita bahin sina later. Apang sa subong, kinahanglan mo anay nga magpabaskog. Ako on mo man kag sa hindi. Pareho naton nga nahibalan nga hindi ka pa makasarang nga magtrabaho. Hindi ka pa physically fit. Kinahanglan kong trabaho sa kabuhi ko. Sa banta ko, nahambal ko naman sa imo nga akong bahala sa tanan. Pwede pala nga untatan mo na ina? Hindi ko kinahanglan ang kaluoy. O kon blood money. Hindi ini kaluoy o kung blood money, Sabrina. Gusto ko lang nga makabulig. Kag ang buhaton mo lang, amo ang batonon ang anuman nga mahatag ko. Kung maghambal ka, do kasubong bala nga wala na ako sang pilian? No choice? Apang may choice ako, Mr. Rio Blanco. Hindi ako si Manang Sheila. Kag mas nga hindi ako, isa sa mga empleyado mo. Para sundon ang tanan mo nga gusto. Gusto ko lang nga mangin mahapos jutay para sa imo ang kabuhi. Nan, amo gid ina. Kung maghambal ka, kinahanglan nga sundon kagit. Kung maghambal ka, do kasubong bala nga makontrol mo ako? Sabrina, magsalig ka sa akon. Kung matuod nga may kontrol ako sa imo, wala na kita nagalali subong. Nangpan ko nga hindi ka gusto nga magbaton sa bulig. Pero mas kinanglan mo subong ang magpabaskog. Hindi ko ikaw pagpunggan kung gusto mo gid man matuod nga magtrabaho. Apang sa subong, magpaayo ka, anay. Nagbuligan ko ikaw. Kag ang kabaylo? Ginapaminsar mo ba nga may pangayoon ako nga kabaylo? Businessman ka, Mr. Rio Blanco? Amugid bala ako sinakapinta sa panulok mo? Hala, dugin konsyensya man ako sa ginpanghambal ko sa iya ba?
subong. Sa atubang sang lulubngan ni Manang Sheila. Kag hindi ko mapungkan. Hindi ko mapungkan nga makipi. Samtang kinabaso ko ang ngalan niya sa lapida. Bisan ang langit, nagabuylog man sa akon kalisod. Diyos ko, nga hindi na lang ako ang napatay. Nga si Manang Sheila pa. Hindi ako makabatas magpaalam sa imo nang. Hindi mangin mahapos ang kabuhi ko karon. Karon nga wala ka na. Hindi ini mangin pareho sang una nang. Oh. Si Elvis. Ari siya gihapon sa akong tupad. Nagatyaga man siya gihapon sa paghulat sa ako na. Okay ka lang? Akong dapat nga mamangkot sinasay mo. Na-miss mo man bala si Manang? Maayos siya nga babae, Sab. Kag maayo man siya nga otod. Gusto ka? Gintilawan mo man bala siya nga higugmaon? Mr. Rio Blanco? Koreksyon, Elvis. Gintilawan mo man bala siya nga higugmaon? Ang utod ko, Elvis? Wala. Um. Maayos siya nga babae. Maayos siya nga utod. Kag siguro, ang bisan sino nga lalaki, magustuhan siya kag pakamahalon. Apang hindi ako magbutig sa imo. Para nga mangin maayong pamatyag mo. At least, nangin honest siya. Pila ka bisis niyang ginhambal sa akon, nga love niya ako. Nangin mamagaan ang buot ko sa iya. Apang wala ina nagakahulugan nga ginahigugma ko siya. Kag hindi ako gusto nga magpakuno-kuno para lang nga malipay siya. Wala ko ginadjudge ang pagkatao mo, Elvis. Apang, sadto pa man, nakahibalo na ako nga wala mo siya ginahigugma. Kuna mo, nga ginambalan mo ako nga atipanon siya, kag palanggaon. Tungod, she deserve a man who would. I'm not that man. At least, wala ka nagbinutig sa atubang sang lulubngan niya. Apang nagpangako ako sa iya. Anong ginpangako mo? Nagpangako ako sa iya. Nga ako ang matipan sa imo. Sangsan o? Kaya na lang, samtang naghihibi ka. Hindi ko mahibalaan. Kung nagalahog lang siya. Basi ko na konsyensya lang siya. Kay ari kami sa atubang sang lulubngan ni Manang. Kag nagdasig ang pitik sang kasing-kasing ko. Mahimo ka man niya makabalibad kung gusto mo. Tungod matarong mo ina. Kaghilway ka nga balibaran ako, Sab. Araman sa imo kung pakalainon mo ang gusto kong ihatag sa imo. Apang isa lang ang atagon ko. Hindi ako maguntat. Tubtom hindi ko makita nga mayo ng kaimtangan mo. Kag hindi lang kay financial ako mabulig. Kundi atipanon ko ikaw sa tanan mo nga kinahanglanon. Sa bisan ano lang nga paagi. Nga Tungod gusto ko. Hindi na ako makahibalo sang buhaton ko sa imo, Elvis. Kuna mo, okay na kita? Friends? Friends? Buwas, malakat kita sa ospital. Nga May schedule ka for check-up. Kag sugaton naton si baby.
gusto maipakita kay Elvis nga ginakulbaan ako. Samtang nga nagasakay kami sa iya salakyan, pakadto kami sa ospital. Kag nagatupad kami ni Elvis diri sa bakset. Kag nagasulod naman sa kaisipan ko ang amo nga aksidente. Uy, hindi ko mapungkan. Hindi ko mapungkan ang pagkurog sa mga kamot ko. Kag nagapalabot daw ako. Kinuyatan niya ang mga kamot ko. Ba? Kabugnaw sang kamot mo. Ginakulbaan ka bala? Medyo. It's all right, Sabrina. Wala sang matabo sa aton. Sorry nakahatag pa ako sang kabalaka sa imo. No worries. Amoy ng kolor mo sang una ko ikaw ang makita eh. Malapsi. Kun amo, nagapalang lapsi ako subong. Nga nagapalang napsi ka sadto, Sabrina. Tungod, nahadlok ako sa imo. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag ni Elvis nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. At tubangon ang buwas. Direksyon Marnie Mungkal. Love someone new someday. Somewhere. Subong nga